Ang pagtuga. Sa ginsuguran, dintuga sang Diyos ang langit kagang duta. Kagang duta, wala sing kausayan. Kag wala sing sulud. Kag ang kadudulman, yara sa kadaygan sang kadadalman. Kag ang Espiritu sang Diyos, naggiho sa kadaygan sang mga tubig. Kag ang Diyos nagsiling, magmay kapawa. Kag may kapawa. Kag nakita sang Diyos, ang kapawa nga ini maayo. Kag ginpain sang Diyos ang kapawa sa kadutulman. Kag gintawag sang Diyos ang kapawa adlaw, kag ang kadutulman gintawag niya gabi. Kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang nahakna nga adlaw. Kag ang Diyos nagsiling, magmay kawaan sa tunga sa mga tubig, kag nagpain-ini sa mga tubig sa mga tubig. Kag ang Diyos naghimo sang kahawaan, kag nagpain sa mga tubig nga yara sa idalom sang kahawaan sa mga tubig nga yara sa ibabaw sang kahawaan, kag nangin amo ini. Kag ang Diyos nagtawag sang kahawaan langit, kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang ikaduha nga adlaw. Kag ang Diyos nagsiling, magtingog ang matubig nga yara sa idalom sang langit sa isa ka duog, kag magpahayag ang mamala maduta, kag mangin amo ini. Kag ang Diyos natawag sang duta nga mamala duta, kag ang katilingban sa mga tubig gintawag niya kadagatan. Kag nakita sang Diyos ini maayo. Kag ang Diyos nagsiling, magpatubo ang duta sing hilamon, ulo tanon nga nagahatag sing binhi, kag nagapamunga nga kahoy nga nagahatag sing bunga suno sa iya sari, na ang iya binhi yara sa sudod sini sa ibabaw sang duta. Kag nangin amo ini. Kag ang duta napatubo sing hilamon, kag ulutanon nga nagahatag sang binhi suno sa iya sari, kag kahoy nga nagahatag sang buma, nga ang iya binhi yara sa sulod sini suno sa iya sari. Kag nakita sang Diyos nga ini maayo, kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang ikatlo nga adlaw. Ang Diyos nagsiling, magmay mga kasanag sa kahawaan sang langit sa pagpaing sang adlaw sa gabi, kag sila mangin mga tanda, kag mga panag-on, kag mga adlaw, kag mga tuig. Kag sila mangin mga kasanag sa kahawaan sang langit sa paghatag kasanag sa duta. Kag nangin amo ini. Kag ang Diyos naghimo sang duha kadalagko nga mga kasanag, ang labi kadako nga kasanag sa paggahom sa adlaw, kag ang labi kadyutay nga kasanag sa paggahom sa gabi. Siya naghimo sa mga bituon man, kag ang Diyos nagpahamtang sa ila sa kahawaan sang langit sa paghatag kasanag sa duta, kag sa paggahom sa kaadlawon, kag sa kagabihon, kag sa pagpain sang kasanag sa kadutugman. Kag nakita sang Diyos nga ini maayo. Kag ang kagabihon kag ang kaagahon amo ang ikaapat nga adlaw. Kag ang Diyos nagsiling, magpadagaya ang mga tubig sing nagagiho nga tinuga nga may kabuhi, kag tispis nga makalupad sa ibabaw sang duta sa banahay nga kahawaan sang langit. Kag ang Diyos nagtuga sang dalagko mga balyana, kag sang tagsa katinuga nga buhi nga nagagiho nga ginpadagaya sang mga tubig suno sa ila sari, kag sang tagsa kapispis nga pakakan suno sa iya sari. Kag nakita sang Diyos nga ini maayo. Kag ang Diyos nagpakamaayo sa ila nga nagasiling,
mabungahon kag magbuad kag magtugog sang mga tubig sa kadagatan kag ang kapispisan magabuad sa duta kag ang kagabihon kag ang kaagkahon amo ang ikalima nga adlaw. Ang Diyos nagsiling magpatubo ang duta sing kabuhi na tinuga suno sa iya sari kahayupan kag nagasaog nga butang kag sapat sang duta suno sa iya sari kag nangin amo ini kag ang Diyos naghimo sang sapat sang duta suno sa iya sari kag kahayupan suno sa ila sari kag sang tagsa ka butang nga nagasaog sa ibabaw sang duta suno sa iya sari kag nakita sang Diyos nga ini maayo kag ang Diyos nagsiling himuon ta ang tawo sa dagway naton suno sa kaangay naton kag padumalahon sila sa kaisdaan sang dagat kag sa kapispisan sang kahanginan kag sa kahayupan kag sa bugos nga duta kag sa tagsa nga nagasaog sa duta. Gani ang Diyos nagtugas ang tao sa iya nga kaugalingon nga dagway. Sa dagway sang Diyos gintugan niya siya, lalaki kag babayi gintuga niya sila. Kag ang Diyos nagpakamaayo sa ila, kag ang Diyos nagsiling sa ila, magmabungahon kag magbuad, kag magtugub liwat sa duta, kag sakupon ini kag magdumala sa kaisdaan sang dagat kag sa kapispisan sang kahanginan kag sa tagsa kabuhi na butang na nagagiho sa duta. Kag ang Diyos nagsiling yari karon nahatag ko sa inyo ang tagsa kaulutanon nga nagapaminhi na yara sa kadaygan sang bugos nga duta kag ang tagsa kakahoy nga sa sini nga bunga sang kahoy nga nagahatag sang bini ini mangin kalanon ninyo kag sa tagsa kasapat sang duta kag sa tagsa kapispis sang kahanginan kag sa tagsa kabutang nga nagasaog sa duta nga sa iya may kabuhi nagahatag kabuhi nahatag ko ang tagsa kaulutanon nga malangtong nga kalanon kag nangin amo ini kag nakita sa Diyos ang tagsa kabutang nga nahimo niya kag yari karon ini tama gid kaayo kag ang kagabihon kag ang kaagawon amo ang ikaanom nga adlaw. Sa sini nga paagi nahuman ang mga langit kag ang duta kag ang bugos nila nga panong. Kag sa adlaw nga ikapito, ang Diyos nagtapos ang iya buluhaton na iya nahimo kag nagpahuway siya sa adlaw nga ikapito. Gikan sa tanan nga buluhaton niya nga iya nahimo. Kag ang Diyos nagpakamaayo sang adlaw nga ikapito kag nagpakabalaan sini. Bangod nga sa sini siya nagpahuway gikan sa tanan niyang buluhaton nga gintuga kaginhimo sang Diyos. Madamo masalamat sang inyong mapagpamati ka mga bersikulo sa Biblia nagahatag sa aton sang kabakod sa tanan nga mga likoton sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Ini ang The Bible Wisdom Ministry.